Nagapamatik kamu sa 97FM, ang Kaliling Gospel Radio. Nagawalis ang buhi nga pulong sa tagumatayon nga kalibutan. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig ay nasa sigahanan, alam ng puso sa dikit mo'y buhay. Upang pinirang huyagan ang mag-ibig sa mandulubing di ka pasisigil. Sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mo bagaw ay hinagang nagakaw sa pagkayang minamahal. Matawag mo'y tanong, may nanaginiti. Ang pituhin at araw niya, kailan pa may matitindi. Tumanang araw ng buwan, aming pansikta, mo'y langit sa pinin mo. Ang inigaya na pagkay mo namin, at pamatay ng dahil sa'yo. Kay Lito Namod Gamay, madamugin nga salamat sa bagong adlaw, imaginatay sa amon. Salamat o Ginoo, siningad akong oportunidad nga makabalik na kami sa amon na broadcast sa Dari Ginoo sa amon sa 97FM, ang Kaliling Gospel Radio. Lord, we thank you for a good night rest. Thank you, Father, for renewed spirits and renewed mind na ginhatag mo sa amon. Thank you, Father God, sa pagpuka mo sa amon. Gasliwat na yun amon, hindi nga oportunidad nga makabdanay kami sa so, isang oras di sa amon nga broadcast kaga pagtuon sa pulong ni mo sa ginadlaw. Father, I pray, ikagin mag-bless sa amon tanan sa ginadlaw. Sa pag-inoon sa tagin amon nga tagpalamati, tanan amon nga mga viewers di sa amon sa Pilipinas, sa sabong mag-inoon sa amon mga OFW nga bago lang katapos trabaho, ibang gino bago lang panyapon, ibang gino ga obra pa. I'm praying, Father God, ikagin mag-bless sa amon tanan nga mga OFW. Kaya tayo na silang usog at kabakod yun sila
sa sigid ng adlaw. Kagabi sa Pag-Inoo, amot pangamuyo, buligi man amon pungsod Pilipinas. Ikaw Ginoo magapatunga sini. Ikaw Ginoo ang magagamit sa matanan ng mga government officials. Alin sa amon sa national officials, pabutong din sa amon mga barangay officials. Father, I pray, ikaw gid magabulig sa tanan amon ng mga leaders. So, Father, tanan ng mga pastors, tanan ng mga church leaders, tanan ng mga workers, tanan ng mga alagad ni mo Ginoo, ikaw gid magagamit man sing adlaw. Kagabi sa Pag-Inoo sa mga pagdililipon sa mga alagad ni mo sing mga adlaw Ginoo sa pagtingob sa pagpangamuyo. My pray, Father, ikaw gid mag-bless at tatagtag sa ka mga district, tatagtag sa ka mga chapters sa mga workers nga magatililipon karon. And Father, I pray, buligin tanan nga nag-broadcast sa pulong ni mo. Tanan nga mag-radio station, kagin magapakamayo. So Father, I pray sa dear man sa amon, sa Life Word Broadcast Ministries, kagasabong man sa Kaliling Baptist Church, kagsidigin sa amon sa 975 Kaliling Gospel Radio, ikaw gin mag-bless Ginoo, ikaw magapakamayo sa pasamatura sa Kaliling Baptist Church, sa amon sa Pilipinas, sa mga members abroad, kagin mag-bless Ginoo. Tanan Ginoo nga yara sa mga kinawadoon, kagin mag-aimuno. Tanan Ginoo nga yara sa mga kasubo, kagin mag-alipay. Tanan Ginoo nga yara man sa mga tagsa ka mga blatian karon kag gin mag-ayo Ginoo. Opdi kami sa inadlaw man. Ginabalikin amon ang kadayawan, pagpasalamat kay Kristo Jesus nga maluwas. Amen. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kaga welcome na sa aton na broadcast sa inadlaw sa aton sa 97 FM, ang Kaliling Gospel Radio broadcasting live from Purukuno, Sitio Calaugao, Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. With cellphone number 09630104600. Upo sa mabiyan sa inan, Pastor Johnny saying, maayogin nga aga sa tutanan. Kag-welcome sa ato na ring broadcast sa 97 FM, ang Kaliling Gospel Radio. Pambukas nga bahanon, para sa tutanan, sinadlaw, ining isa ka matahong nga bahanon, How Great Thou Art. Oh, Lord, my God.
my soul, how great thou art. May gid nga aga sa tanan kay ga welcome na sa tong programa. Odiya sa 97 FM, ang Kaliling Gospel Radio. Mga utod, aton nga tulupang doon ang devotion number 69 or day 69 sa aton nga pagtuon sang pulong sa Ginoo, a common passage for us. Kay pirmi ko ni gina mention ang ini nga passage sa aton mga devotion. Especially sa aton man nga mga encouragement sa mga uto naton nga yara sa mga problema, yara sa mga kasulupon, no, gina-mention ko ni ang ini nga passage. If you have Bibles with you, malugbog si mo Biblia, Psalm 46 and verse number 10. Kag di ta mag-focus karon sa ito nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, floating in grace. Sa bugay gid lamang sa Ginoo, abyan, o nga kita padayon, o nga nagahimo sa aton nga mga pagpangabuhi, kag pagpangalagad sa Ginoo. Psalm 46 and verse number 10, ang pulong siya na siling, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. May God bless sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kag magpangamoy kita sa pagtugyan o sa aton pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sige di adlaw. Labing balaan kalito namon nga may salamat sa pulong nimo. Kaga nagapatuod sa amon, ikaw nga Dios, gamhanan nga Dios, kagdala niyo ni kaong sa amotag sa kamakabuhi. Pagkampala Ginoo sa amon siya adlaw, gamitang blang Espiritu Ginoo sa pagtudlo sa amon, pagkagiya sa amon siya adlaw, sigit nga aga sa pagtuon na mo sa pulong nimo. And little Holy Spirit, Father God, to convince us and convict us as we meditate upon your word today. Bulitan na niya nag-upod sa amon, sa amon sa 1975, kag sa bumasta na ng mga viewers sa amon sa Pilipinas, kag sa bumasta naman mga WFW. We give us, Father, for all the interest that we have done in the presence of God. In Jesus' name I pray. Amen. Floating in grace. Isa ini sa mga nami-anakon nga passage, kag perminaton ginabalik-balik ang passage nga ini, be still and know that I am God. Kung kaysa ara ka sa dako nga problema, ara ka sa madlagko nga mga pagtilaw sa mga buhi, and sometimes ara ka sa mga balatsagon nga tuman kasakit nga balatsagon, nga daw wala ka sang padulungan. But God said, be still. Tindog ka nga maligon, kalma, and hibaloa nga ako ang imo nga Dios. Karami sini nga encouragement sa aton. Kanami sini nga challenge sa aton. Pagi sa dinalan sang pulong siya na utuot kayo ni Gugma. Sometimes we want the answers while we are still thrashing the waves of our own doubt. Gusto nato dahil pagsabat sa Ginoo. Gusto nato mga pagsabat sa aton mga pagduwa-duwa. Gusto nato na mga sabat sa aton madamong mga palamakutanon. But the truth is, we seldom find wisdom until we are still. Kikon ara gyapon dira nagatawlutaw sa imong mga problema, kagara gyapon padayon nga sa imong mga pagduduha, wala ka sa makuha nga sabat. Tutub masapan nato na tutuod nga sabat sini kun kita mag relax and know that He is God. Nga kun ato tulupang don bla utod sa tunga sang imong mga problema, sa tunga sang aton mga problema, God is there. Wala kita bayaan sa Ginoo. But when we toast about the horizon, the moment nga nadula nato pananawan, dira sa sinagag promise ng Ginoo sa aton, dira na kagsugod nga nadula naman kita sa aton nga pagpangalaga sa si Dios. Did you remember the Apostle Peter? When he saw Jesus walking at the water, what Peter said, Master, let me walk on the water. And Peter, nagsugod siya, naog sa baruto, naglakat sa tubig. At first, nahimo niya. Sa tunga, nagabot na ang damo pangununa and doubt sa kay Peter. Then he began to sink. And Peter said, Master, save me. Data sugod nga matamata nga nalugdang, matamata nga nadula utod. Sang sugod ka nga nagduaduha, sugod ka nga nag-abot si muna una nga nagbiya ka sa Ginoo. When we are, when kumagdula na pa natin, we leave our sight
from the presence of God, then dala na na kagsugutan ka na dula. We are lost. There are times when we are called to stillness. May mga tion, no, ginahambalan kita sa Ginoo, ginahambalan ta sa Ginoo, okay, relax ka lang da, dira ka lang pabilin. Upod ka dira, pabilin ka lang da. Dira pa'y munong ka, and know that I am God. Ako imong nga Dios. Kalma ka, ako imong nga Dios, sarang ako nimuon ang tanayin. There are times when we are called nga magpahimunong. Kag magpahuna-huna gid lamang sa Ginoo. For many of us, doing something seems mas nami pa than doing nothing. Pero utod ka ginigugma, tulupan na ito ka buhi. It is easier nga masapan na ito na maatahag nga bagay. Maatahag nga butang the bottom of our problems after all. Sa nadula ang problema ang ini. Pag-abot sa mga problema, balaaran na ito ni Rekitan, and we focus on the problem, wala ka sa iban mahimo, but aralan nag-focus ka sa problema ang ina. Pila na ka bulan, pila ka tuig, nga focus mo sa problema, wala man lang sang sabat ang problema ni mo. Because you focus on the problem. But mag-focus ka sa kagadako sa Diyos, mag-focus ka sa kagamhanan sa Ginoo, God is the answer of your problem, of my problem, of our problem. God is the answer. Ara sa Ginoong sabat, silence and stillness are doorways that welcome our weary hearts in prayer. Instead na magpalibog ka, kamagpalibog ka, nga hindi ka magluhod, kamagpangamuyo sa Ginoo. And God truly answered prayer. Ang Ginoo niya kasabat sa itong pangamuyo, yeah? Wala ginaya, ginapabayan sa Ginoo, it was isa ka dako nga maturan. And I'm sure nga himuuna sa Ginoo sa imo. Utod, ang ato na paghipos, ang ato na pagrelax sa tubangan sa Ginoo, kapag tiyo sa Diyos sa mga problema, are the doorways that welcome our weary heart in prayer. Instead to worry, instead nga magsagi ka sa paminsan sa problema mo, stop and pray. Stop and pray. Relax kag magpangamuyo, because God is there and is willing to answer a prayer. Prayer can be full of lamenting and asking. But when we realize that deep prayer is more acquitting of our soul, yara ang gahom sa Ginoo, yara ang iyang gahom sa magbulig sa aton mga tigpusuon nga napunan sa problema. His God is there. Kaya siya magbulig sa aton. He is order amid sa aton na chaos sa tugabuhi. The foundation of all reason and pure goodness in an unjust world. Ato kalibutan nga hindi matarong. But God, ara siya ang putli nga pagkamaayo sa tunga sa kalibutan ini. Though this kind of prayer nga ito mabatias at paminatod na puno sa mga pagbalakhoon, pagpangapalamangkotanon sa Ginoo, but when you realize nga pangamuyo gali, dira na ka nagnami pagid imo nga pagkamtanan sa Dios. Ihibi balas tubangan sa Ginoo ton. Ano ang problema ni mo today? Ano mga kabudlayan mo today? Itugyan balatanan sa Ginoo. And God will do sa iyang abahin. Yes. Do this kind of prayer, masa pa na ito nga natuman ka sakit nga pagpangamuyo, but this prayer can renew us. Can renew us. Ari ka matuwaran na piano nga tumakitaan balagi ka sa passage o sa pagkapasin of Bistilido that I am God. God is endless and unaltered love. Arang gugma sa Diyos nga wala nagauntat nga gugma niya. Kagayt mas ang Ginoo nga sarang niya ihimuon sa akon, himuon sa imo, himo niya sa aton tanan. Nga naga palapit siya. Wala sa ikakataka. O, diba?
nga sometimes kita nagabot sa aton nga nagadula ato nga gugma. Nagatahaw ato pagpalangga, especially kung daw wala na mga communication, kung daw wala na mga tanay, nagadula ang imo pagpalangga to that person. But God sa Ginoo araya nga endless love, unaltered love. Arang Dios, siya ang Dios nga nagtunga sa Red Sea. Siya ang Dios nagpakalma sa mga unos nga nag-abot sa makabuhi sa mga disciples. The same God, He said, the same God that works His grace into our everyday life. Amo ni gyapon nga Dios uton. He is the same yesterday, today, and forever. Dios nga wala nagaliwat. Dios nga wala nagapabaya sa aton tanan. Utod ka ni gugma. Saligi bala ang Ginoo. Nakunhimo niya na sang una sa tion sa mga Israelites. Gintuwa yung dagat agad ma-save ang mga Israelites. Kung ginimo niya sa una sa mga disciples, nga grabe ang uno sa lawod, ginpakalma niya ang maglaang balud kagang hangin. Yes, He can do sa imo karon, sa akon karon. Pwede niya himo na tanan. He is the same God that works His grace into our everyday lives. Eternity is on the horizon. All we need to do is look to Him. Tulo ka blang ino. Tuhi sa balang imo Dios sa personal maluwas sa biyan. Maybe today, gatubang ka sa madlag kung matilaw sa mga buhi. Kag wala ka sa padangatan, wala ka sa padulungan kung sa katuani mo. Come to Jesus today. Jesus nag-invite sa imo, come unto me. All of you are heavy laden and I will give you rest. Matthew chapter 11 verse 28. Malapit ka sa akon, kay tagaan na ka sa pagpahuway. Utod, we will float in the deeps where our feet can touch and walk over anything that threatens to overcome us. If Peter, he walked on the water. If Moses naghimo sa madlagko ng mga bahin, if David naghimo sa dako ng pagsalig sa Ginoo, and God nag-bless sila, we will do it today. Basi ikaw sa adlaw, wala ka pagkikaya sa kang tandaan sa Ginoo, o wala pagkikaya mo na kilala ang Ginoo, look to God. Tulukas siya. Kagtuuhi siya ng imo Diyos at personal na maluwas. Palapit ka siya sa adlaw. Kagsilin mo si Boglingon, Father, yari ako. Kag ginakilala na ako na Boglingon nga ako makasasala. Patawara ako sa masalanan o Ginoo. Ginatuhan ako ni Kao nga ako Diyos kag personal nga maluluwas sa ngalan ni Ginoo Jesus. Abyan ni mo anak ang desisyon sa adlaw. If ikaw dugay nang nagtumuluo, dugay nang nag-upot sa Ginoo, dugay ka nang sumulunod sa Ginoo, apang imogabi karon, wala ka gyapon sa pawayan sa madamong pagdilaw, madamong mga problema, why not come to Jesus today? And make it serious. Serve God. Baliki siya. Ludhi. Luhod ka sa tubangan sa Ginoo. Kagtutuura ang imo nga pagpalapit sa Ginoo. Tuturay mo pag-alagad sa Ginoo because I know. Kung himo nato naton nga bahin, himo nato na aton lagid masarangan, then God will do sa iya mga bahin para sa aton. Himablaw ton. Kabay pa nga pulong si Ginoo si adlaw, mag-remind si imo, mag-remind sa akon, mag-remind sa aton tanan. When trials come, will troubles come, don't forget, come to Jesus. Saligi siya. Kag siya gid lamang ang Dios kasarang, makabulig si imo, makabulig sa aton tanan, utod kay ni gugma. Ang akon pangamuyo si adlaw, kaya kabay pa nga mangin aton man pangamuyo sing andaga. That all of us could say, Father, you calm the storms and heal my doubt. Help me begin every day in prayer with a calm heart and stillness of mind that I may have a better understanding of you. In Jesus' name, Amen. May that prayer will be your prayer today.
Yes. Dapat ang bulayan, dapat ang mapagdilaw, but God is there, kaya wala kagin pabayaan sa Ginoo. Pagpalamati, madamo, ginga salamat sa tanan sa Gadlaw. It's time to say again, goodbye. Wala na sa oras. It's 5:32 in the morning. O kag, tiyo naman nga mag, babay ta sa inyo. No? O kag, see you tomorrow. Order lamang sa Gapon sa 97FM ang Galing Gospel Radio 4:30 to 5:30 in the morning. Upon sa Aton Tanandria sa Aton sa may kaliling Gospel Radio. Upon man sa Lifeward Broadcast Ministries. Kagapon na ton. O sa Gapon. O ang tanagin na ton ng mga viewers sige nadlaw sa aton sa Pilipinas sa aton mga WFW. Madamog yung salamat no, sa inyong pagbigo po sa aton tanan o sa sinigidlaw. Kabay pang ang ginugid magpakamayo o sa aton tanan sa sinigid nga adlaw. Well, magpangamoy ta sa pagtakop sa itong program no, sa sinigid adlaw. Langit noon kabla namon nga may salamat gin sulusi sa kaura si kanupot sa amon. Salamat sa imong pagpigamba sa amon mga abahan noon kasi mo man sa tulong ni mo nga mo natunaan sa adlaw. Ikaw gin magbless tanan namon nga matagpalamati diri sa 97FM. Tanan namon nga mga viewers sa amon sa Pilipinas kasi mo man sa mga OFW. Ikaw gin magpakamayo sila tanan. Ikaw gin magaupod Ginoo sa pagpahuway sa amon mga OFW sa gabi. Ikaw gin magbantay sa pagpahuway. Restore the strength Ginoo physically, emotionally and spiritually O God. Kagsamo din sa Pilipinas sa mga trabaho na ikaw gin mag-tipig sa mga tanan. Tanang mga pastors, tanang mga workers nga mag-tililipon karon sa tanglilain nga mga lugar para sa pag-tingob sa pagpangamuyo, ikaw gin mag-upon Ginoo. Tanang mo nga mga church leaders, even Father ang among mga kaparingian nga pag-tilipon man si Kadlaw para sila nga recollections or praying Father, ikaw man mag-bless Ginoo sila tanan. Upon kasama tanang Ginoo si Kadlaw, buligin nga station ang 97FM ang Kaliling Gospel Radio kagin magpakamayo Ginoo kag maghatagit si imong tagtagsa ka provision sa among tanan mapadayon namon amon nga broadcast diri sa sing station ubod kag samo si adlaw Ginoo apo namon kag ginabalik tanang dayawan pagpasalamat kay Kristo Jesus sa among luwas amen utol gani kog maayo madamo nga salamat si mapabusa to si adlaw kita telot bus diri lamang sa 97FM ang Kaliling Gospel Radio sa ngalan sa Lifeward Broadcast Ministries sa ngalan sa Kaliling Baptist Church and upod man ang 97FM Kaliling Gospel Radio imabiyan sa ginan Pastor Johnny saying good morning God bless and kabay pa nung we'll enjoy no sa pagpangalaga nato si Ginoo sa sigid nga adlaw nagapamati kamo sa 97FM ang Kaliling Gospel Radio nagawalis ang buhi nga pulong sa tagumatayon nga kalibutan.